kag sa numin uno sa mga balita subong nga adlaw. May 300 ka mga doses ng Janssen vaccines nga wala magamit sa mga ospital ang re-allocate na lamang sa syudad sa Bacolod para sa mga vaccination centers. Ma-report si Nico Delfin. Humalin sa nag-inabot ang supply sang Janssen nga brand sang COVID-19 vaccine, mas nagdagsa ang kadamuon sa mga nagapabakuna sa mga vaccination centers sang Bacolod. Pero sa piyak sang mataas nga demand sang bakuna, may 300 tanan ka mga doses ang wala magamit kag nabalik sa vaccine storage sang syudad. Suno kay Ang, ang COVAX coordinator sang Bacolod, mga sobra nga doses gikan sa vaccination center ang wala magamit nga supply nga giliyon man nga gin-reallocate sa iban nga vaccination center. For first dose nga mga vaccines kag ang vaccine brands nga daw medyo in demand gina-reallocate na dayon. So for example, may nag-announce na kita, wala nakita sa Johnson & Johnson's, but since may mga returns nga unutilized sa iba naton nga vaccination centers, gin-reallocate naton kung sa diin mas damo ang naga-request. Suno man kay Dr. Edwin Miraflor, officer in charge ng City Health Office, may supply man sa bakuna gintalana para sa hospital personnel pero nabalik kag wala man nagamit. Kung actually recipient ito mga third year, fourth year na nursing student sa Riverside. May iba niya nga mga students sa nursing schools nakauna na pa-inject sa aton ng mga vaccination centers. Tama siguro ng overshoot ng ilang estimate. Sa madason nga simana, ginalauman sa Bacolod Emergency Operations Center ang pag-abot sa mas dako nga vaccine allocation gikan sa national government kag sa AstraZeneca Pharmaceuticals Incorporated. Kabahin diri ang ipain para sa mga gin-reschedule nga inoculation para sa mga magapabakuna sa second dose. Nico Delfin para sa DigiCast Negros.